Mga puso, Negros Occidental Police Provincial Office nagbahayag nga nabungkag nga sining 3 ka drug groups sa Negros Occidental. Yaring balitang itutukan ni Iring Pedreso. Sa monitoring sang Negros Occidental Provincial Police Office, 3 sa 6 ka mga dalagko nga drug groups sang probinsya ang nabungkag na. Iniya mo ang Divina Gracia Drug Group sa 2021, Ramos Drug Group sang 2019, kag ang Makadato Subgroup sang nagligad nga tuig. Sa pihak sini, padayon nga ginamonitor sang kapulisan ang mga miyembro sang 3 pa ka mga dalagko nga grupo nga mo ang Bugalon Gang, Vertosio Gang, kag Ipugon Gang. Ginakabig aktibo sa gihapon ang mga ini, apisar pila sa ilang mga miyembro ang nagkaladak pa na. They're not functioning as a group. They're individual functions na may be considered nato nga hindi naging mabatsyagan just because ato na upos na nato ang dakop. Nagapati naman ang kapulisan nga epektibo ang war on drugs kag uplan tokhang. Apang sa baylo nga mangin madugo, nagapadayon ang kapulisan sa pagpatigayon sa community-based program. Batok iligal nga droga kung sariin ginaedukar kag gina-rehabilitate ang mga nagsungka sa kapulisan. Sila na mismo ay nagkakadto sa police station. And the PNP what is doing is listing the names. Na sila nag-surrender sila sa aton. That's the birth of community rehabilitation program natin. Nakalista ang NOCPO sang 33,000 ka-drug surrenderies ang nagligad nga tuig, lakip na sa Bacolod City. Upod Gerwel Bangoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.